Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Mga mass vaccination area sa mga mall sa Bacolod gindugok sa mga luyag magpabakuna matapos ang ginanunsyo nga bukas ini sa mga walk-ins. May report si Nico Delfin. Wala na paiway ang pagdugok sa mga tao sa mga mass vaccination area sa mga mall, humalin kaina sang aga. Inisang ginpahanugutan sang syudad ang mga walk-in, mga senior citizen may comorbidities kag mga OFW nga makabato na sang COVID-19 vaccine. Tungod sa nagaidas nga linya, iban sa mga luyag magpabakuna ang nagpungko sa salog na lang para hindi makapuyan sa paghulat. Sige-sige man ang pagpanaway sa mga mall guards kagkatapos ang task force disiplina sa mga nagasupak sang pagsunundan sa social distancing. Naman ang aton nga morning cost ang aton nga pagdinagsa sa mga tao, no? So dumduman ta nga the past 2 weeks siguro naglalang aton vaccination kay tungod nga gadwa alang-alang ang national government sa aton nga supply sang Sinovac kag Astra nga vaccines ginapaabot ta. So may 51,000 kadosas ang bakuna ang ginakinahanglan ma-administer sang syudad karon nga semana. Ginalauman sang pamunuan sa Bacolod Emergency Operation Center nga kung magpadayon ng pag-inabot sang supply sang bakuna sarang malabot sang Bacolod ang herd immunity kontra sa COVID-19 sa bulan sang Disyembre. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.